Nabato na sa mga tagdaog sa Grand Draw sa Swerte sa Palengke Promo. Balde-baldeng papremyo na may cash pa 2025 sang Bombo Radio kag Star FM ang ila nga mga premyo. Dululungan nga gin-award sa 25 ka mga key area sa nationwide kung sa diin mayara sang Bombo Radio kag Star FM stations. Diri sa area sang Iloilo, napuno sang kalipay ang mga maukod nga promo participants nga temprano pa nahatagan sang pamaskwa. 30,000 ang nabaton sang first prize winner nga si Melanie Refugio, 54 years old, sa Bantod, La Paz, Iloilo City. Sunod sa iya, gamiton sini ang iya nadagan sa pagpakayo sang puwertahan sang ilabalay kag ibakal sang maintenance nga bulong sang iya Iloy. Mga sponsors kay ako gid ang nakadaog sang grand prize. First time ko di nga nagdaog sa diri nga raffle. Gina plano ko gid nga paisla ng amon nga screen door sa balay kay medyo nag-ano na siya. May maintenance man si mama ko ti mabulig mo ko sure sa tanan nga gapamati sa Bombo Radio ginaagda ko man kamo nga magpasakop diri sa raffle sa Bombo kag Star FM. Kay basi man nga pareho sa akon, way makamo nga swertihon makamo nga magdaog kay somehow ka-exciting lang, unexpected din mabalaan mo nga dumaog ka. Nabatian ang pahayag ni Melanie Refugio. 15,000 pesos naman ang nabaton sang second prize winner nga si Nelly Camino, 54 anyos ang barangay 8 San Roque, San Miguel, Iloilo. Gamiton sini ang nadagan niya pang bayad sa review sang iya bata nga criminology graduate agod matuman ang handom nga mangin pulis. Nang nanin sa balay sir, kag ibayad ka review exam ka bata. Kung ginaagda ko man ang nagapamati sa Bombo Radio, maghulog man kamo sa inyong entry para magdaog man kamo, angay ka na. Nabatian si Nelly Camino. 10,000 pesos naman ang nabaton sang third prize winner nga si Guadalupe Tubilla, 59 anyos ang Yulo Drive, distrito sang Arevalo sa syudad sang Iloilo. Gamiton sini ang nadagan sa pagbaka sang grocery para sa konsumo sa iya nga pamilya. Ang una, ang mga galamiton ko sa kusina, pang grocery ta. Salamat gid sa Bombo Radio sa ilang promo kag sa mga product sponsor. Nag-intraman kamo sa ilang mga promo para may chance man kamo magdaog. Pareho sa amon diri. Nabatian si Guadalupe Tubilla. Sa kaangot nga balita, tuman man ang kalipay sa pamaskwa nga nabaton isang consolation prize winners. Matamis naman ang mga yuhom nga makit-an sa mga tagdaog sang 5,000 pesos sa consolation prizes sang swerte sa Palengke Promo. Balde-baldeng papremyo na may cash pa 2025 sang Bombo Radio kag Star FM. Kaangay na lang ni Maridel Asinho, 46 anyos sang Kompanya Sentral Molo, Iloilo City. Sunod sa iya, gamiton sini ang nadag bilang bayad sa tuition sang iya bata. Bayad sila sa tuition sang bata ko. Salamat gid sa Bombo Radio kag sa Star FM. Nagda ko ang tanan nga maintraman sila sang papromo sang Bombo Radio kag Star FM. Labi ng mga kasilingan ko. Nabatian si Maridel Asinho. Nangin maswerte man ang tagdaog sang 5,000 pesos nga cash prize nga si Rosa May Bisuelo, 43 anyos sang San Isidro Haro, Iloilo City. Gamiton na sini ang kwarta nga nadagan sa pagdugang bakal sang baligya sa iya Tiangge. Tugang ko sa akon nga sari-sari store. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa akon nga ginhulog nga coupon nga R. Floretti. Inaagda ko gid ang tanan nga maghulog man kamo para magadaog man kamo sa promo sang Bombo Radio. Ato nabatian ang aton consolation prize winner nga si Rosa May Bisuelo. 5,000 naman ka pesos ang gindala pa uli sang consolation prize winner nga si Linel Tauro, 41 anyos sang Lambuyaw Oton, Iloilo. Gamiton sini ang kwarta nga nadagan sa galastuhon sa ila nga balay. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos,
4,000 pesos, 5,000 pesos. 5,000 pesos. Anong plano ni Ma'am Linel sa iya nga 5,000 pesos? I-bulig-bulig, sa galastuhon sa balay. Kapasalamat gid ako kag nga nakadaog ako sang 5,000 pesos. Nabatian si Leniel Tauro. Kabombo, mas sobra sa 8 million na pesos ang total prizes nationwide sa ginpatigayon. Nga swerte sa Palengke Promo 2025, balde-baldeng papremyo na may cash pa sang Bombo Radio kag Star FM. Sa tanan nga mga nagdaog, pangin bulahan.